Arestado ang 4 ka individual matapos maaktuhan sang San Dionisio Municipal Police Station nga nagapaupas sang damang nga may taya sa Barangay Tuble, San Dionisio, Iloilo, alas 3 sang hapon, Nobyembre 1, 2024. Sa interview sa K5 News FM Sarate Police Captain Edward Villanes, hepe sang San Dionisio MPS, ginkilala ang mga nadakpan kanday alias Joben, 43 anyos, alias MJ, 22 anyos, alias Vin, 22 anyos, kag alias Johnny, 20 anyos nga lunsay mga residente sang nasambit nga barangay. Dugang pa niya mas sobra sa 50 ka mga tawo ang involved sa nasambit nga paupas, apang 4 lang ang ilan nadakpan bangod nga gamay lang ang dala niya nga personnel kung sa diin nakadeploy ang iban sa patio. Madugay na ini sila ginareklamo sa mga pumuluyo sa nasambit nga barangay, apang ginkasa ini nga operasyon sa adlaw sang tigkalalag agud nga ila maaktuhan ang nasambit nga pagpaupas. Na-recover sang mga kapulisan ang mga damang kag bet money nga nagabalor sa 233 pesos. Yara naman karon sa kustodiya sa San Dionisio Municipal Police Station ang mga nadakpan nga natalana pagsakaan sang kaso sa paglapas sang Presidential Decree 1602, apang may ginarekomendar man nga piyansa nga 60,000 pesos para sa ilang temporaryo nga kahilwayan. Ako si K5 Region Arbat Mataanon para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.